Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Tagdumulahan sa St. John's Institute desidido nga pasakaan sa kaso sa likod sa pagpamahog nga pagatiruhon ang mga estudyante kag mga manunudlo. Samtang para sa karon ng profiling sa mga mahimo sa likod sang amo nga pagpamahog. Yaring report. Pwede outsider nga wala na subong sa St. John's Institute, pwede kayara sa gihapon sa eskwelahan. Ini nagagwa sa karon sa nagapadayon nga investigasyon sa kung sino o kung sanday sino ang sa likod sa pagpost sa pagpamahog nga pangtiruhon ang mga estudyante kag mga manunudlo sang Waming. Ining suno sa Security and Safety Consultant sang SJI nga si Abraham Ganzon Jr. sa ilang pakig-angot sa Anti-Cybercrime Division sa PNP. Dugang pa ni Ganzon sa teknolohiya sa karon sarang ma-identify kag ma-trace ang persona nga naghimo sang Waming par nga account nga amo ang nagapost sa pagpamahog. Sa tiun nga makilalaan ini nga persona o kun mga persona sa likod sa sini nga account, desidido ang SJI nga pasakaan siya o kun sila sang kaso. So far, ti ko na ang pinakalapit na lang gida nga makita, sir. Kaya gina-train down ko pa man subong kung sino gida ang mga suspects naton, no? So may outsider man nga mga naghalina sa Waming, makita nga may ara nga taga-draman. So possible nga taga dira or formerly taga Yes, Waming? amo na siya, sir, ang kwanta, ang possible suspects. Isa pa gid sa natukiban ni Ganzon nga nagsugod ang pagpamahog sang semana antes nga magsugod ang face-to-face classes sa eskwelahan. Gani isa man ini sa karon sa ilang ginatutukan sa ilang investigasyon. Up ko sa ilang mga blotter reports, manog online gid, manog face-to-face gid the following day. Oo. Amo to ang paghaboy sang first nga threat ini nga November. So before mag face to face, may abot nga threats. Yes, so sir. there's something mas hindi siya gusto mag face to face. Sa ako nan daw gina hard time na gid si Waming. Subong, hindi na makita ang among account sa Facebook. Wala naman ini makapost sa mga masunod nga mga threats. Gani, posible, isa man ini sa mga naintirugar na sa nagapadayon nga investigasyon. Since pila na do 2 days na nga interrogate, investigate ko sa mga faculty and staff man dira, no? So base maisa nga na kwanta nga na timingan, no, nga based on interrogation and then gina-inform sila nga siyempre manabat gini, no, dako gini nila nga sa labton. Sa nagligad nga semana, sa nagbaton sa bomb threat ang eskwelahan, na-suspend ang klase. Sunod-sunod ang mga pagpamahog, amo kon nga nangin online na lang ang klase. Manong Christmas break, kag sa pagbalik sa klase sa Enero, baga pabilin sa gihapon sa heightened alert ang eskwelahan.